Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bacolod Emergency Operations Center magarekomenda nga hindi na pagpaidalom sa swab test kag facility quarantine ang mga locally stranded individuals nga nagapinauli kun ini sila mayara na sa negatibo nga resulta gikan sa mga lugar nga ilagin halinan. Yaring report ni Marty Go. Namutikan sang Bacolod Emergency Operations Center nga padayon nga manubo na lamang ang mga kaso sang COVID-19 sa syudad sini nga bulan sang Disyembre. Suno sa Executive Director sang Bacolod EOC nga si City Administrator M. Ang, ila nakitaan nga ang kalabanan nga mga nagapositibo sa karon nga mga persona, ang mga LSI o kun locally stranded individuals, mga close contact sa mga nagpositibo kag mga nagabusong. So kung tanawon mo, wala nagitaya masyado new cases. Kung wala ni ang mga LSIs ang LSIs at the same time ang close contacts, hindi mo ginawa pa yun. Who are these close contacts? These are family members ng mga nagpositive. Nga gin-test naton. Kaya tiyan mo na nga parts ng aton aggressive targeted testing, no? Ang close contacts insigida i-test. Para masiguro nga wala sang LSI nga makapauli sa Bacolod nga positibo sa virus, luyag sang EOC nga magpaidalom na sa RT-PCR test ang LSI sa lugar nga ilagin halinan. Kung matigayon ini, hindi na sila kinahanglan nga magpa-swab test sa ila pag-abot sa Bacolod kag hindi naman magpaidalom sa quarantine sa isolation facility sang syudad. Pero ginathag ni Ang nga rekomendasyon pa lamang ini sang EOC kag kinahanglan pa sang executive order sang alkalde antes ini mapatuman. Sa karon, mandatory sa gihapon anay ang swab test kag quarantine para sa mga nagainabot nga LSI sa Bacolod. That way, mas makontrol pa gid naton. That means ang tanan nga masulod nga LSIs hindi na kinahanglan i-quarantine kay reklamo man sila, hindi bala? Ang mga reklamo sila nga gina-quarantine gid, nga pahulaton gid sila, nga is PCR gid sila. Pues ang imuon ta subong pa RT-PCR na sila nga daan dito pa lang sa origin. Kay para nga pag-abot diri piho nakitaya nga negative sila. Sa piyak nga bahin, wala na dayon sang Sabado kag Domingo ang surveillance testing sang mga drivers, pulis kag katapo sang Bacolod Traffic Authority Office bangod sang kakulang sang test kits kag personnel. Suno kay Ang sa tion nga madula na ang requirements sang swab testing kag quarantine para sa mga SLI, mas madamo na nga mga surveillance testing ang ila mahimo sa iban pa nga mga sektor. Marty Go para sa Digicast Negros.